ang kadalagan sang isa ka iglesia o kon isa ka organisasyon, isa ka komunidad o kon isa ka nasyon, sa dako nga bahin nagadepende gid sa ila mga pangulo. Kag kun ano, kag kun sino, sini sila. Kag ang kalutusan sang sini ara man nasandig sa mga kamot sining mga pangulo. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika, kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kag sa siningation ang ako nupod, wala sang iban kundi ang aton professor, isa sa aton mga professor diri sa School of Theology, labi na gid sa New Testament Studies, kag languages, mga utod, wala sang iban si Pastor Francis Duroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag nagapasalamat man ako sa Ginoo sa sining tion naman liwat nga makatuon sa imong pulong upod sa aton mga kauturan nga nagasunod sa aton nga production. Yes, salamat Pastor sa imo pag-konsente, pagpakigupod sa aton karon kag maga-discuss kanami sa aton diskusyon Pastor, ang aton leksyon kanami. Even though katapusan na ni nga leksyon sa sini nga quarter. Apang sa hindi pa mga kauturan, aton anay tamyon ang aton mga kauturan nga masunson gid nagasunod kag nagabenepisyo kag nagapangalipay sa pagtuon si Pastor Rodi and Mrs. Sofimia Arcon dira sa Kabangkalan Central Church, si Inday Chipi Martinez, kag si Ma'am Hazel Martinez sa Ruas City Capiz, kag Pastor aton ginapadayon gyapon ang aton nga pag-air o kun ang aton nga pag waragwag sa Radyo Bandera. Kag aton ginapasalamatan ang Radyo Bandera nga ginapanguluhan sang ila CEO si Doc Ramil Oy, kagang iya nga mga kaupdanan sa radyo. Aton ini mabatian mga kauturan every Friday evening from 9 to 9:30 kada gabi sang Biyernes. Kag ini mabatian sa bilog nga Negros Occidental, halin sa San Carlos pabutong sa Hinubaan. So Doc Ramiloy, salamat sa imo nga pag-akomodar sining aton nga programa. Aton man ginatamyaw ang aton mga Ilonggo nga mga kauturan sa bilog nga kalibutan kag sa Singapore, sa Malaysia, sa Indonesia, sa Thailand, sa may Brunei, sa may Hong Kong, kag labi na gid diri sa Pilipinas, sa China, kag sa Australia, sa New Zealand. Ang aton mga Ilonggo dira sa Southern Mindanao, sa may Dajangas, sa may Coronadal, sa may South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, sa may Sultan Kudarat, kag bisan pa sa Maguindanao, sa Davao, sa North Mindanao, kag ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Capiz, Antique, Saklan, kag Sigamaras. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton gihapon. Pastor, ari na kita sa leksyon 13, mga pangulo sang Israel. Madinalagon sila, kag ginatawag sila sa English, great leaders. Aton ini nga tunan, Pastor. Apang sa hindi pa, aton anay pangabayon si Pastor Duroy sa pagduko sa aton mga ulo sa tapos na aton basahon ang aton sadsaran nga teksto. Amen naman nga langit nun. Nagapasalamat kami bangod nga ikaw nagahatag sa amon sining kahigayunan nga makatuon liwat sa imo nga pulong
paagi sa katapusan nga topiko sa sini nga trimestre Ginoo kon quarter. Salamat sa imo mga leksyon o kon mga paino-ino nga ikaw himo sini nga mangin may dako nga bulos sa amon nga kabuhi nga amon gid maaplikar Ginoo. Ini tanan magtugyan pasalamatan sa ngalan ug gahom ni Jesus amon luluwas. Amen. Amen. Pastor, ari na kita sa Leksyon 13. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Nehemias 8 versikulo 12 nga nagasiling. Kagang bug-os nga katawhan naglakat sa pagkaon kag sa pag-inom, kag nagpadala sing mga bahin kag sang paghimo sing dako nga kinalipay. Bangod nga nahangpan nila ang mga pulong nga ginpahayag sa ila. Kabay pa ang Diyos, magapakamayos ang aton sadsaran nga teksto. Great leaders, Pastor Droy. Yes. Nga ang ginatawag sila great leaders. Okay? Kag sino ni sila. Yes, of course, ang Israel damo sa mga great leaders. Si Moses, ilang ginakabig nga isa. Si David, isa sang ilang ginatahod. Okay? Apang ang atong leksyon sa sini is about Nehemiah and Ezra. Pastor, nga ang ginatawag sila great o kon dalagko kag bantugan kag maayo nga mga pangulo. Ano ang anong ara sila? Because this quarter, ang leksyon naton kay Nehemiah kag kay Ezra is about leadership. Ano ang ilang mga qualities as a leader, Pastor, that qualifies them or qualify them to become great leaders in Israel? Thank you. Salamat sa nga matahom nga pamangkot, Pastor. Ang general na to nga sabat sini amo nga bangod sa ilang pagkamatutom sa Ginoo. Kag bangod nga ilang pagkapangulo kan day Ezra kag Nehemiah na base o kung napasad gid sa pulong sa Ginoo. Yes. So amo gina ang pinaka-importante, Pastor. Kag dugang pa sina nga ang importante sila si Ezra kag Nehemiah bangod nga sa ilang nga situation sa konteksto nila nga ang Israel it was during the post-exilic, no? Nagbalik na sila halin sa Babylonia dito sa Israel, may dako man ini kaangtanan mga kauturan sa atong tion subong. Yes. Gani na mitlang ina na hambal ina sa atong leksyon nga dako gid ang aton nga makuha nga leksyon sa ila kung paano sa paagi sining duha ka mga tawo nga gigamit sa Ginoo nga nangin revive kag may reformation nga natabo sa iya mga katawhan. Yes. Nagdinalagon sila, Pastor. Yes. Nagbadinalagon sila sa ilang nga mga Yes. kaaway. Kanami, Pastor, sa imong punto nga ang ila kabuhi amo ang nag-transform sa ila. I mean ang ilang ang pulong sa Ang pulong sa Ginoo Ginoo. amo ang nag-transform sa ila to become great leaders. Hindi ang ila kaugalingon nga kaalam, but it is the word of God. It is the Bible, it is the scriptures that transform them, nagliwat sa ila nga mahimo sila nga mga maayo nga mga leaders. Yes, Pastor. Ang word nga influence. Okay. Kay ti ang Israel, ang atong leksyon is about leaders in Israel. So, hindi lang kay si Nehemiah, hindi lang kay si Ezra, hindi lang kay si David, o kung si Solomon, o kung si Moses. May iban pa nga mga pangulo ang Israel. But we have learned nga ini nga mga pangulo, may mga hindi manami, may madamo nga mga manami. Okay. Apang, Pastor, whether they are good or bad leaders, ang word nga influence, nga ang ila influensya. As a bad leader, you have also an influence to the people. As a good leader, you have a great influence. Kita, Pastor, dako ang aton influensya sa aton mga kabataan. Kay nagatanaw sila sa aton as a father, as a leader of the family. Amo man ni ang mga Israelinhon. Yes. Ano pa, Pastor, ang imo na sitingan diri? Ano ang influensya nga nahimo sining mga bad kag mga good leaders sa ilang leadership style? Nakita nato dira, Pastor, ang masabat nako dira, Pastor, matugda ko da nga in fact kung kaisa ang barometer
o kung ma-measure naton ang katawhan sa Ginoo sang una bangod sa ilang nga leadership ang spirituality sa ilang mga Yes. leaders. So but silingon kung maayo ang ilang leader lapit sa Ginoo may revival. Ang katawhan mapalapit man no makita ta na sa kaya ngayon ni Josiah Yes. ni Deborah no apang kun ang ilang mga leader malayo sa Ginoo kag nagsunod sa mga Diyos dayon maapektuhan man dako man ang pag-epekto. Hindi tanan pastor, pero ang general spirituality maapektuhan gid, magsunod gid sila ang mga katawhan sa ilang mga pangulo. Yeah, pero sa kay Ahab, pero kay Rehoboam. Oo. Okay. Anong kay Rehoboam, pastor? Ano ang iyang gamay nga, hindi man gamay, kundi dako nga iyang na influensya sa mga katawhan to the extent nga during his time na divide ang Israel. Na tunga sa nahimo northern kag nahimo nga southern kingdom. Ano ang nasidingan naton dra pastor sa sinang leadership style ni Rehoboam nga isa sa mga anak ni David ani Solomon. Ang makita nato pastor sa 1 Kings 12, makita ta dira nga pagkapatay ni Solomon siya ang nagbulos kag ang mga katawhan na tam-an na gid bala pastor tungod sa grabe nga super luxurious ang panahon ni King Solomon ang Solomon, tax nga ilang gina bayaran bisan kwartahan sila atong time pero tama gid ka taas ang ilang nga tax amo nang nangayo sila sang pabor sang bag-o nga hari Mari mo. no, si King Rehoboam apang ang ginpili iya amo ang advice sa iyang mga masig kabatanon Batanon. nga kung tani sa mga Tigulang. tigulang kag ang natabo pastor na akig ang mga 10 tribes kag amo to nga nahimo nga separate. That is what we know. Apang ang isa pastor makita naton no by implication amo nga si Rehoboam nagdako sang kabuhi pastor nga daw pareha ba sa pagusto siya. Oh, kay ti ang iyang papa si Solomon. Oh, Solomon. Kag nakita pa gid niya ang kabuhi sa iyang papa. Nga si Solomon na backslide siya. To the point nga nakabalik man siya apang ang influensya bala nga nakita niya. So isa siguro to pastor nato nga isa ka factor man no nga amo tong naghimo sa character ni Rehoboam na amo ang next nga hari. Yes. Kanami pastor sa imo nga kwan nga ang kabuhi ni Solomon even though siya gintangduan sa Ginoo, even though nga siya isa sang mga dako ka great leaders in Israel, pero nag-backslide siya. Ti nakita ina ni Rehoboam. Kanami sa imo punto pastor nga nagdako ini si Rehoboam nga influensyado sa iyang tatay nga si Solomon. Ang backsliding ara, ang pagka hindi magpakasinambahon ara ti sang nagbulos na si Rehoboam, ina nga influensya sang iyang tatay nag-afekto sa iya. Naka-influensya gid sang iya leadership style. Nga instead nga buligan niya ang mga katawhan, nga instead nga gareklamong katawhan, instead nga pro-people siya, hindi siya nangin matiga ang iyang huna-huna kag ang iyang kasing-kasing sa mga katawhan kay siling gani sa mga advisor sa iyang mga tigulang nga mga advisor niya nga ini nga mga katawhan kung malipayon sila sa under sa imo pagbulutan, they will continue to become your servants Forever. forever. They'll become your servants forever. Pero kung hindi mo sila matagaan sing maayo nila nga ginapangayo, they will be against you. That's why ang 10 tribes nag-separar. Hindi kami mangin under sa imo Rehoboam. Okay. And then nag-offer man si Jeroboam. So amo na nga nagsipak ang 10 tribes. Yeah. Kag pastor, another point is that some of these leaders are having the idea nga ang ila ginahimo is evil in the sight of God. Okay, si King Ahab, kag-ari di ang aton sa 1 Kings 15, kag sa 1 King si Nadab kag si Baasha. Yeah, si Baasa. Sa Israel ni sila pastor sa 10 tribes. Whereas Northern Kingdom. sa Southern Kingdom under ni Joas. Is that correct? Yeah. Okay. And then si Joas okay. Kag sa
sa Jehoahaz sa may Israel o sa may southern kingdom sa Judah si Joas. And the people in the northern kingdom, many of their leaders and their kings did evil Yeah. in the sight of the Lord. Siguro, Yes, Pastor, almost without exception, anang almost all, no? almost all. Daw ang masamigid sa Northern Kingdom, amo gani nga dali lang to siya natapos, Pastor, ikumpara sa Southern Kingdom o kung Judah. That's why ang northern kingdom, pastor, napapas, nadula Papas. sila. Oh. Nag-amat-amat sila, wala nadula sila sa mapa. Ang Israel subong, amo na lang na iya ang Judah kag ang small tribe of Benjamin. Oo. Pero kung wala to sila mga pangulo sang Northern Kingdom, wala naglalapas kag wala naghimo sa kalautan sa tubangan sang Ginoo. Most likely even until now they are still there. Exactly, Pastor. Exactly. Ana. Okay. Pastor, sa aton nga Tuesday, ari na makadto kita, Pastor, sa mga leadership style ni Nehemiah kag ni Ezra. Okay? Courage and empowerment. Ano ang isa sa mga leadership style ni Nehemiah, Pastor? May nakita ako nga mga daw apat, Pastor, regarding the courage and the empowerment. Okay? Ang number one is that they are ready to defend themselves. Okay, sa atong leksyon, ready to fight. But at least, the word fight, sa akon hindi ko comfortable. Ang akon lang yung punto, they are ready to defend themselves. And then, He has given the people the empowerment. May katungod, gintagaan niya sila sang gahom sa paghimo sang sakto nga buluhaton. And then, their firm reliance from God. And then, ang ikatatlo nga akong nakita diri is Nehemiah drew his courage from his understanding of the reality of God and the Word of God. Yes, Pastor. Can you explain a little bit more about This thing? title really, Pastor, is really fitting. Because daw siya gid ang ano man Pastor sa Ilonggo gani ang fitting gid siya. Daw sibo gid siya Sibo katama. gid sa kayo. Kaya nga it's another thing, Pastor, to be a leader. Pero one thing to be a leader, but it's another nga leader ka nga perti ka damo sa imong kontra. Kag that was really the time. At every step there was opposition. Yeah. No, may nag-oppose gid sa iya. Pero anong ginihimo ni Nehemiah? So ang ginhimo iyang gina-rally ang mga tao kag singganan niya, Pastor, kuha ang inyong mga armas. Kay nga aman ang nabaton niya nga balita, Pastor, nga determine ang kaaway sang nagsugod na sila patindog sang Walls. sang wall sang Jerusalem. Seryoso ang mga equally determined ang mga neighboring pagan nations nga hindi na siya matabo. Nga in fact, Pastor, kapila na sila naghambal nga sa lakayon nila, atakihon nila, kag pamatyon sila. So ang ginhimo ni Nehemiah, ginsingganay lang mga tao nga, we have to defend ourselves. Yes. In fact, Pastor, kung lang taon katunga sa mga working force, amo ang nagbantay. From early morning, breaking of the day, until nga mag-sunset. Kag ang iban, nga katunga nga nag-ubra, may mga armas. mga espada sila Yeah. sa ilang nga gilid. May martilyo sa bato, may espada sa wala. Yeah. So, amo na ang courage wala, Pastor. yeah. Okay. Dayon ang empowerment, and this is the difficult thing sa nakita ko, Pastor, kag sa akong gamay experience, amo ni ang pinaka challenge gid sa mga leader. Challenging, sa leader. Ang pagbalance bala pa sa Yeah. pag-empower sa imo nga Mga tao. mga katawhan. Oo. Nga hindi lang nagdepende sa imo tanan. Oo. Nga ara lang sila pirmi sa imo likod nagatago-tago kung din ka dito man. But you have to empower your people. In other words, you have to let them exercise their own talents and their own capability. That's why amo na ang siling ni Nehemiah. Nagsinggit ng mga tao, Nehemiah, ara ng aton mga kontra, ti anong sabat ni Nehemiah. Wala ba kayong mga kamay? And that's correct, Pastor. Yeah. God has given them hands, not necessarily to attack. Okay, but to defend ourselves. As long as we can defend ourselves, let's defend. Provided nga we are
with God. And we are working the work of God. Yes. So, ang dako din nga pamangkot, Pastor, para lamang kotan, Yeah. kung paano ita ini maaplikar sa maaplikar atong karon. konteksto Oo. subong. Yes. Sa aton pa maaway makita sa mga iban nga reliyon nga nagatake sa aton. Pastor, ang punto diri isa sa akong ginambal kay na nga hindi kita offensive. Hindi kita amo ang mag-una-una. At the time we are being attacked, we have to defend ourselves. And then sa aton nga konteksto karon, Pastor, damo sang aton mahimo to defend ourselves. We can go to the justice system of the country to defend ourselves nga maglabi kita dito kang mag points ang aton kagalingon pareho sina ang aton mga estudyante hindi kakuha sang bar examination sang licensure examination kay may adlaw nga Sabado we have to defend and we have to use our kung ano ang aton mga strategy kag mga pamaagi to at least continue doing the work of God. Not necessarily as kita gid amo ang mag-una-una dito kag kita gid ang maggarit-garit no kay ti ara kita sa bulwaton sang Ginoo. Defensive ang aton style. Yeah. Yeah, Pastor. O kon sa diri sa sipak, Pastor, sa simple, no, kay ang mga kauturan nga bisita, may mga gwardya kita, may mga blue guards Yes. kita. Gadala ka na sila kung Yeah. tag-as nga ang garubing bala, Pastor, no. Ang mga tong guards gadala og mga taglaba nga mga armas. Yeah. But these are for defensive purposes. Yeah, oh. Okay. Oh, hindi to kill. Oo. But at least makita sa mga tao sa gwa nga may mga armas da sila. So ma-deter, may deterrent. deterrence. Makulo sila nga hindi tada maggadto, hindi tada maghimo sang malain sila kay they can defend themselves. So in a word, Pastor, ang ginahimo ta no sa aton in this particular instance nga may mga guards kita is an application of the Nehemiah principle. Nga ginahimo nila sa Bible. Nga hindi lang kita, Pastor, tungod ara kita sa buloton sa Ginoo, magpatuto na lang kita, magduko na lang kita nga bisang ginapalpag ng ulo ta, sige lang ta papalpag. No. We have also to use our hand to defend our head nga ginapalpag. And that's the point. So And then the difficulty diri, Pastor, ang challenge naton diri is how to balance. Yep. Nga ang atong paghimo sini may good judgment nga gigiyahan kita sa prinsipyo sa Bible. yes. Pastor, wala gid kita sing damo pa tang mga punto. Purpose and passion. Ano di Pastor? Nakita na sa kay Nehemiah kag kay Isra ang purpose sang ilang leadership. Amo bala na nami na sang libro ni Rick Warren, A Purpose Driven Life. Ti amo man ni a purpose-driven leadership ini si Nehemiah kag si Isra. Yes, Pastor. Baka nami ito nga title sa libro, Pastor. Ang gasiling mo, Purpose-Driven Leadership. Okay. Nakita sining duha ka mga pangulo sang Ginoo sadto nga tion nga may dako nga panginahanglan, Pastor, ang katawhan sang Ginoo. Yep. Kag una bis ang ilang material nga mga pinahanglanon. Bangod nga nagbalik sila kanami na tani sa ilang pangabuhi dito sa Babylon, pero bangod sa pulong sa Ginoo mobalik sila dito sa Jerusalem. Pero they have to start at scratch. Nga amo ganito nga ginapatukod lang mga ang building nga nagakalaguba, gipangsunog. But more than this material, ang importante ang ilang spiritual progress o prosperity. So, in other words, hindi lang ang gilantaw nila, Pastor, ang ilang purpose and vision is not just material prosperity sa katawhan sa Ginoo at that time, apang labos tanan ang spiritual revival and reformation or spiritual prosperity. So, mahimo lamang ini, Pastor, ini nga mga tinutuyo o vision na amo ina ang lang vision if they have to be grounded with the Word of God. Yep. Ang kanami sina Pastor, may dugang pagid ko. Nakita sang Ginoo ang pasyon sining Nehemiah kag ni Isra. Nakita sang Ginoo ang intention bala sang ilang nga kasing-kasing kag tagipuson. Sa ilang punaw na nga i-rebuild gid ang Jerusalem. Even though ara sila sa kaulipnan, they don't have much to do it. Kay ti mga ano sila mga ulipon sila dito sa Babylonia kag sa Medo Persia. But despite of being small people in the
foreign land. Yet they have that kind of passion. Anong passion sa Ilonggo? May ara gid bala kadasig, pastor. Kadasig. Mm. Na sa aton pagpipili sa aton mga pangulo, let's look for somebody, mga tigulang sa Iglesia, nga may pasyon, pastor, sa pagduso sang bulaton sa Ginoo. May pasyon sa pagpangdaog sang kalag. May pasyon, pastor, hindi lang kisira-sira nga pangulo. Nga kung ara-ara, kung wala-wala man. No, ang aton pilion nga mga pangulo, may ara gid kadasig sa pagdepende sa iglesia, may kadasig sa pagpatapos sa iglesia, may kadasig sa pagpangdaog sang kalag. That's the kind amo ni Sinimaya kag sa Ezra. They have the vision and they have the passion. Kag may ikadugang ko, pastor, luwas sa ilang purpose, kag ilang nga passion, pastor, ang ilang kadasig, handa sila, pastor, sa pag-sacrifice sa ilang kaugalingon. Bisan pa si Nehemiah, wala niya gikuha sulod sa pila ka tuig, pastor. 12 years. Ang iyang nga sweldo. No? Ang iyang nga rights. Being the governor. Kang iyang mga privileges, wala iya gina-take advantage. Grabe nga. Amo na nga pagbulig, agud mabulig para lang sa mga mga buloligan. Kag para lang ma-rebuild liwat ang ruined nga Israel kag Jerusalem. So grabe, pastor, nga leadership, no? Yep. Willing to sacrifice. Wala iya nag-take advantage nga pwede siya malakat sa Amerika kay part sa iyang leadership nga may seminar dito, but he did not take that kind of, wala niya gina-abuse, wala niya ginakuha iya gani nga sweldo para lang mapadayon ang ano ni kanamo sa aton mga pangulo, pastor, nga kung ano da ang mga pribiliyo ginadaginot gid kag ginakuha gid. Yes, and that's ang nakita ko diri is willing to sacrifice. Kag si Ezra, pastor, ang isa nga nakatag sa iya sing dako niya nga passion, ang iyang being a scribe, being a student of the Bible, of the scripture. Kay scribe siya, gabalo siya, pastor, kung ano ang mga prophecy, and then he learned from the prophecy that God has given Israel 70 years to be captives. But after 70 years, God has a promise to give Israel the opportunity to return back to Jerusalem. Kag dira ginkuha, ginhugot ni Isra ang iyang passion, ang iyang courage, ang iyang driven purpose, leadership. To go. Encourage everybody to go back to Israel. Kag si Nehemiah man, nakita iyang nobody can do it. So, may ara siyang opportunidad. So that's why he volunteered before the king, please king, send me home and lead out my people right there. So, ang nakita na to, pastor, that they are contemporary. Yeah. Si Ezra kag Nehemiah. Nehemiah. Kag nakita ta na sa aton nga previous nga lesson, no? Ang punto diri, pastor, at that time ang governor is Nehemiah. Yep. He's the political leader. Pero nakita man sa Ginoo, kinahanglan siya sang very equally strong and dedicated spiritual leader. Yeah. So kung baga, pastor, kung sa sipak ang presidente amo na siya, and then may baskugman nga church pastor o kung pastoral staff, o kung amo na ang situation mga kauturan, no? Kag may sense of direction. And vision. And vision. May sense of direction nga from 5 years from now, tapuson tagini ang aton nga simbahan. 1 year from now, makakandak kita sang madako nga crusade. May direction, may vision. And then, amo nang ideya sa mga kabataan bala nga ginatagaan kita sa una sang ideya nga plan your work and work your plan. So may sense of direction, may sense of purpose, may sense of mission and vision. Yeah. Okay. Ang punto, pastor, is that these people, Nehemiah and Ezra, were not just another leader. Okay. But my point is, they are extraordinary leaders. In other words, ini nga mga leadership nila, hindi lang kay amo lang gyapon sang iban nga leaders, kundi may ginhimo gid sila nga extraordinary nga wala nahimo sang iban nga leader, and that qualifies them to become one of the great leaders of Israel. Yes. Hindi lang kay amo na sini ni Maya siling niya damo sang gobernador nga nag-agi diri.
Pero sini sa ako niya subong nga panahon, hindi ko magkuha sang mga benepisyo nga ginahatag sang hari sa gobernador, oo, na, but I will use it to finish the work of rebuilding Jerusalem. Yes, humility and perseverance. Anong imo nasidingan diri, Pastor? Ang nakita ta pastor in the character sa kinaugali ni Nehemiah, hindi lang siya pastor nga grabe ang ilang pagpangamuyo kag pagtuon sa pulong. Oh, gani nagsiling atong leksyon nga nalabawan sila ang pinaka ang na-mention bala sa pagpangamuyo kag pagpuasa di-exceed Israel and Nehemiah exceed. Now in perseverance nakita ta pastor man si Nehemiah, Governor Nehemiah. Nga bisan, isipa bala pastor, kung wala ka perseverance, paano mo na 12 ka tuig, ang imong sweldo ay na may kubra. Imo lang ipanghatag dito sa mga mas bululigan kag mga imol. Agod lang gid nga mabuligan sila. Yeah. Oh. Okay. Kag ang kay Isra, Pastor, si Isra, when he was given the opportunity to lead out, wala gid siya siling niya nahuya ko mangayo sa hari sa mga guards kag mga mga magabantay sa aton sa dalanon. Horsemen. Yeah, reinforcement. Ang ginhimo nila, Pastor, they prayed and fast. Nagpuasa sila kag nagpangamuyo. That's why malinang puson sila nga nag-abot sa may Israel, sa may Jerusalem. So, ang ila, Pastor, they don't totally depend upon the human power to defend them, but they depended through fasting and prayer above. Pastor, why nakita time? Last word nimo, Pastor. So amo lang mga kauturan ang nakita naton ang ehemplo gid ni Ezra kag Nehemiah nga dapat naton nga i-aplikar subong kag matabo sa katawhan sa Ginoo samtang kita nagapaabot sa iyang pagkari. Amo na ang karakter ni Ezra, amo ang pagtuon sa Biblia, kag ang pagkamapinangamuyon kag bisan pa sa pagpuasa. Ang kay Nehemiah naman amo man gihapon ang pagtuon sa fasting, pagpuasa kag pagpangamuyo nga habit ginila pastor. Ang isa dira ang pagsalig sa Ginoo, ang pagkamapinadayonon kag ang pagkamaalwan. Yeah. So amo na ang mga key Kag ang habits. paghatag man empowerment sa mga katawan nga under sa iya. Kay hindi naman pwede nga ang tanan ara na lang gid sa imo. You have also to share your power as a leader sa imong mga katawan. Mga utod way gid namon siguro mahatag ang tanan, pero kami ni Pastor Duroy nagapati nga ang mga importante nga mga leksyon nga aton dapat tun-an sa sini nga semana amon napalinton sa inyo. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigin nga tion, Ginoo, salamat nga ikaw naghatag sa amon sini nga kaalam. Kag amon ini nasidingan, amon na panginhas, Ginoo, ang mga manami nga mga punto kag mga leksyon nga makahatag sa amon sing dugang nga kaalam kag kadasig sa pag-alagad sa imo. Amon ini ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus nga amon manunobos. Amen.